Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangad sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa tanan sa mga tura naton diri sa probinsya sang Negros Occidental, halin sa San Carlos pakadto sa south part of Negros Occidental. No, kita mo to, Andro. Gani. Daw gaano Daw tuyo pa? Daw tuyo pa nga daw. Pakadto sa Hinubaan. Kag sa tanan nga pamati sa aton programa sa maradabutan sang Action Radio sa inyo tanan mayong aga sa aton tanan gili sa hindi lang ka sa inyo sa aton mo. Okay. Mayong aga. Kita mo hari damo dayon ang lagi naman no sa aton nga live. But anyway, sige partner Andrew. Sa liwat no, mayong aga man sa tanan no, sa Vice Gov, sa aton gobernador nga pamati man da. Mayong aga no sa liwat sa bilog nga Negrosanon no. Mayong good happy Sunday sa inyo tanan. Yes, sa tutuod lang gid ang aton nga guest subong upod ko man ni Anay sa FM radio, sa Love Radio. Iya man siyang Action Radio na siya board. So, daw pila na kata tuig to nagligad. Pag text ko sa iya kagapon, kay siling ko maano ta Anay. And then this is the first mayor nga ginhimo ta guest diri sa aton programa. Kag well, of course, iga share man ang iyang municipality nga well sa sining pandemya anong ginhimo yada kag pasikat nga lugar. Correct. Ang iyang municipality. So walay liwan kung hindi aton nga suod ko man nga amigo. So best friend ko ni kay nadumduman ko sang mayor ko, vice mayor ka mga duwa mo. Ako, duwa ka mo. Oo, duwa. Ay, gali mo. Why ko kagi vice mayor? Diretso kaya gali mayor. Naglumpat. Lumpat na yun. Well, anyway, ang aton nga guest subong, si Mayor Marxlin de la Cruz sang Don Salvador Benedicto. Mayong aga mayong aga Vice Gov, mayong aga board member Andrew, isa man ka dako nga dungog nga mangin guest diri sa imo programa Vice Gov in Action. Mayong aga sa tanan nga taga Palamati. Pero makangamon man na ding daw sa ano pa may health protocol kita. Ang protocol man niya namon ni Board Andro, ikaw anay lead sa prayer kay dabalo ko bay do may pagka-pastor-pastoron ka man. At tilawan ta siyempre magampo ida labi na Why gid gid nga. bag-o yang imong ano gid ang baby face gyapon. Sa klima na. Ginatan-aw ko di sa Sa klima monitor. sa Don Salvador. Sa klima na sa amon nga Sa klima. lugar. Sige pare. O Okay. sige mangamuyo kita no. Mangamuyo kita. Labing balaan langit no namon nga may kami nagaampo sa imo kag nagapangayo man no sang kusog kag kaalam kag magihaan man labi na gid ang mga lideres sang aton pungsod, aton probinsya, kabanwahanan kag syudad kag mga barangay man sang pag siyempre yari pa kita nagabato sang sini nga coronavirus kag proteksyon ni gid labi na gid ang aton mga frontliners, doctors, nurses, etc. Kag initanan ginapangayo namon sa imong paagi sa imong bugtong nga anak Hesus. Amen. Amen. Okay, Mayor Mac. Yes, Vice Thank Gov. you gid sa prayers daw nahidlaw man ko sa imo. Hidlaw Mandalo man. ka Board Andro. Ang na-notice ko ya si Mayor Mac. Ano ni siya mo do fashionista ni siya nga Amo process ang pagka mayor. Kay kita mo ang branded yun, ang paha, sapatos, may Prada, may LV ni siya. Kompleto. Kompleto, tanawan niyo. Ang ato no. Lacoste. Ako niya ba, siya na lang niya. Uniqlo, 250 lang ni.
Pero namin kung bisa mga amo sinabala kay it's not only nga tamaan ka man ka simple, may mga bisita nito siya. Okay, Mayor Mac. Baisan mo ginaya, ang tawo ko no nakabalo sang tawag nga pasyon. No? Kung kabalo ka kuno sang pasyon nga tawag, mga herdo yan. sigurado na bayis nga isa nakatawo na mayo man magserbisyo. Kaya kung kabalo gani ka kuno magserbisyo sa imo lawas na mapamaayo mo, amo mo na ng serbisyo hatag mo sa tao. Amo na. Vice, may date ko karon mo. Amo man amo Anyway, ning ang aton nga week daw tamaan gid ka exhausted no salin sa Monday daw kasako gid sa aton. So medyo may jutay lang bi nga pakadlaw man kita. But anyway, Mayor Mac, yes, Vice Gov. Sige, sino si Mayor Mac and then kamusta ang municipality of Don Salvador ta? Ati una ti ano man lang ta si Name recall mo lang na. Mayor Mac de la Cruz no sa nagbalik kita mayor sa 2016 kag subong nagapabilin nga mayor for the second term. Hopefully may isa pa siguro. Kag siyempre ti subong hindi manigar ang banwas ang Don Salvador Benedicto nagapabilin nga mabugnaw gyapon no kag damo gyapon kakaladto apang until subong nga adlaw na gid lang ga-effect ang ako na executive order nga ginadilian namon ang pagkadto ang pag-ekskursyon, swimming, hiking, camping, kag mga rides, kag mga training and seminar. Pero buwas adlaw mabalik naman kami, lift na namon ang mga Pila ka adlaw na pagdili. Mayor ang imong Actually, executive tatlo ni siya order? ka weekend. So, bali, dagdalagan ni siya sa 16 dias. No? So, amo na siya, Vice Gov, kay para man mabuligan man, kay nagsalalaka ang mga kaso sang COVID sa mga kaiping namon nga banuhanan. Mayor Mac, kay consistent ang imo nga mga cases dira nga 0-0 lang tanan. Ano imo sikreto dira nga gin-impose sa Don Salvador? Considering nga kadamo sang nagakaladto dira, may ara ka na sa natung-an sang Murcia kag sang San Carlos nga kataas man Kadamo, sang damo kayo. mga cases nga ang imo ya 0-0-0. Una sa tanan, Vice Gov, hindi man siguro sekreto gid, kundi nga una, well, ang pumuluyo sa Don Salvador Benedicto ya pag siling mo nga amuning sundon, masunod dayon. Oo. Tapos naturally ang mga panimalay sa amon, socially distance na lagyo mo. Tapos syempre man dugang pagid ang merkado namon na anad ang pumuluyo namon mangumpra tingob-tingob. So once a week lang sila gakilitanay sa merkado kay kada barangay lain man nga market day schedule. No, subong man yes, hindi man gid sekreto siguro pero hindi man manigar, hindi man ko scientist pero ginasiling-siling nila nga naturally ang oxygen, kung taas ang oxygen ang virus nubo, no? So ti kabukiran kami, high altitude, kag tapos siguro may ginasiling pa ning puno sang negative ions ang palibot sang banwa sang Don Salvador Benedicto. Ti hindi scientific na siya, pero ti amo nang resulta sa amon maabot ang Mayo 29 kaluy-an kag kabay, no? Nga wala na sang kami sang bago nga kaso tubtob sa May 29. Matatlo na kami kabulan straight nga no new case Gani of kayo mo na COVID. ginabato naton report, ginakuha naton nga sili ko gayon nyo kami data. Kita ko consistent ang imo nga wala sang positive sinang area. Yes, may nagasiling man kuno kay way kami ga testing kuno ti wala kami ga testing kay ti siyempre kamahal man kag damo pa sang tilistingan da nga mas importante pa no. Pero siguro, mambans la wala testing. Tika budlay man testingon mong tao kung wala may ginabatsag. Yes, that's true. In fact, sa may mga kaso man kami nga ka-hospitalize, mga pumuluyo namon for some other reasons, but kung magkadto sila sa ospital tanan kag kundiin man ginaswab man ni sila, fortunately negative ni sila tanan, no? Sa Ano man sa climate, sa hangin. Kay Ti posible na guro hindi ko na masabatanan. Plastic to sa imo. Yes. And then grabe daw may ara yang bad weather dito, grabing hangin, grabing ulan. Yes, may dalom kainit. yes. Siguro mo na da ang siguro no, mo na da ang isa ka reason
nga wala daya kadabot si COVID si mo. Yes, Vice Gov, that's true. Kay may ginatawag kita sa Banwasang Don Salvador Benedicto bilang nataas na kami nga bahin kag sakop man sang North Negros Natural Park. May ginatawag kita nga microclimate. Meaning, ano ini? Di pwede diya init, pwede ito yung magtaliti. In fact, may mga tatlo kami nga kabarangayan nga halos wala summer o kung posible mag-ulan, bisan summer. No, ang ilaya hilamon niya ga green gyapon. In other barangays posible may summer lang may kun init gid nga diro-diretso lawig na ang duha ka bulan, but sa sinis observation namon daw may summer init man pero from time to time maulan gid. Pero ay makugasiling nga ma-migrate kita doon sa Don Salvador kay katawhay digto kag Tawhay, mabugnaw. wala digto yes COVID. Yes. Tanawa man gani maski ang Baguio City gadamo man gani. Yes, sa amo man cases. na isa man na sang ninaano ko pero At yes. why gito ginamonitor ko ang imo da nga data ga pasa sila sa opisina 0-0 ka lang. Akaloyan pagit kag isa man siguro Vice-Gov nga liabi sa amon or key, what is key? Kon weekends ginadagsa kami sang mga excursion Ginabot Sabado Domingo. I-inventaryohon mo ang kadto dira mayor kadamo gid ang Linibo. mga riders na sa mga motor. Yes. Tapos ang mga families nga may mga property digto gasaka weekend. Yes, kag damo pagid families nga ga-excursion lang kag kadto Di dito gina- Macau. subong may executive order ka. Until Saan ka today. ma-start? Matapos na sa buong So, adlaw. pwede naman sila next buwas, tub-tub, sige-sige naman. Pwede naman. Balik naman ang swimming, excursion, etc. Pila ka etc. bilog resort mayor. Akadamo nagid Vice-Gov kay ti gatululuhaw man lang ang inventory namon subong. Ang dagko gid nga resorts nga masiling nga open for public. Jutay malang ni sila no nga may dagko ka swimming pool nga gasamo-samo ng tao. However, may mga ginakadto nila mayor, di ba? hindi man may balon man da sila nga may balon man na sila nga kadto da. Kaya So, grabe man ang development gina-great gali si Gob nagapamati man subong. So full support sa imo sa in terms of infra related project. ako ginapasalamatan kay may isa ko da ka area nga problema gid kag hindi lang ni ang mga mangunguma mismo gid kita ya gid mismo nga ang produce kag ang dalan daw medyo mabudlay kag ginahakwat pa mano-mano so ginkatuan gid personally sa aton pinalangga nga gobernador Bong Lacson ang area so upod kami aga pa no so amo man ang nabiliban ko man sang aton pinalangga nga gobernador kay ti siya gid yaga kwan upod sang aton na Ano ni Mac? provincial engineer. O ano pa bati-bati kay Gob? Kay hindi na siya way makuga pa bati-bati. I-remind siya. Hindi aga pangamuyo lang ta. Daw may ginuti ka sa akon kay inay. Nga daw amo na. Okay, sige. Dako man nga Nakabati kwan. man na siya. Oo, dako gid na nga bagay dito kay kita gid ni gobernador nga manumano ginhakwat sa dalom pa sa ubos pa ginamano-mano ginsaka sa bukid ang mga ila mga produkto nga saging kag kalabasa ti siyempre luoy man siya ang ako nabulig man gibutangan ko to sila daw covered court kay isang una ila produkto ginahapo-apo ng tawo paglabot sa babaw tapos bisan pasilungan lang wa gid no so at least subong may ara na sila pasilungan dako paging nga bagay kung ang dalan na pasiminto na kay ang katunga sini napandingan na niya sang local government. So, di ma-counterpart man ng province siguro. Daw, kwanta ni, pero sa mga pagbato tas ang COVID daw, everyone, we should give our share to these problems. Oh, good. As chief executive in that area, siguro mga decisions mo daya kag dason basi buot man ang taga Don Salvador nga patigid sang at sang imo mga polisiya nga ara dira subong. Yes, Vice-Gov, buot yung amon mga kasiman mo, ang amon na malang dagay nga mga kaso subong ya, ti subong do na bisan pulo pangawat gani daw layo-layo na kay tungod nga ti ang badyang subong nga makatol ginabakal naman mo. Tapos kagamay gid ang amon na lang dai kwan gid nga number one problem na lang nga gagwa ang maoy, no? So Daw hindi gid man naguro grabe gid ang maoy dira kay
kung iuntaton mo ang selling sang maglikor ban ka daw ay man sa maoy guro. At pero ginatun-an namon sa sanggunian kundi may issue subong sa nasyonal nga red tagging. Oo. Ti tagging maning mga mauyon kay sila malang ni permi ang gamaoy da mo. Ti sila lang din na permi. Ti karon hindi kay reklamo naman ang mga kaiping, mga kaingod balay kung sinong gamaoy, kada barangay, kada komunidad kilala na nada ang mauyon, no? Ti dapat ini sila may mga ang impact sang maoy sa isa ka bata nga gamay ka traumatic. May ara iban kabataan way lang ta kabalo ga kurog-kurog ginanerbyos hasta nga kuan no iban gani gililihi pa but anyway these people ang mga mauyon dapat hindi na ni pagserbihan sang makahulubog nga ilimnon no or i-rehab naton no as well as issue man naton sa drugs so we'll do the same thing because hindi man ni sila problema gid sang tanan sang imo laman mismo pamilya so amo na siya Vice Gov amo lang gid na ang problema sa Don Salvador subong Okay, ma. I-discuss na ning trending sumong. May hara ka man da community pantry. May nagsuggest sa akon mag community pantry pero kay normal naman sa amon nga komunidad una correct me if I'm wrong pero ang tanan nga daw laka man yang kung mangunguma kami ya tanan wala iya gutom halos sa Don Salvador pero daw may issue kami sa malnutrition hindi iya kay gutom kundi nga hindi masustansya nga pagkaon no so amo na siya o kon pag-atipan pero kung sa kakulangon sa pagkaon I believe sa banwa sang Don Salvador sa amon niya ti mangunguma kami ti madamo Well, kami hindi man kuya favors. Ako personally. Kay you know why? So subong nga pandemic kada sun mag community pantry kada may it should be tani nga ma-observe man sila sa health protocol pero laing gina and then pagkadto sang tao pag gusto ka lang kwa dira so soon refill ka naman ang ginahimo taya nga as a let's say a leader o kung kita ang opisyal adapt na lang kita sang makita mo da nga daw hindi nakasarang or yes like amo for na siguro example may isa ka barangay nga To tayo ma-identify mo man. balik naman kita sa basic tang aral man food packs naman ginahatag-hatag sa ila ay hindi na maglagaw hindi na maghali tingob dira hindi blang aton nga no social distancing ang crowded area ginaway tagani subong inano natabo sa Luzon to yes gani Vice Gov ang the best siguro ngay mo nya Luzon guro pinagusto lang ko ako nimo na yes oo di kundi hindi bla fair lain man galing ang sitwasyon nila to sa Luzon but well in my case sa Don Salvador ya pinakamayo nga mahimo namon guro ya tagaan ta sila binhi kag inugtanom da kay ti siyempre ninguha man kamo da hindi kay pangayo lang kamo libre lang way gid kamo ga pabalas digto agricultural land Galing, galing. Balo ka brad kung agricultural na. mo nang No? isa Kung agricultural pas na mursyadan bukid man mo. yes Damo iya mapisan nga tao sa bukid magkanom. yes So kisa maskin sila malabot. hindi sila ya May ara sila ya hangpon, may dakpon sila bla. Sang ilang impang tanong imbis baligyan nila, pwede nila yang i-personal nila kung wala gid sila dakpon eh. pero sina makita tada kung gisa sa community pantry may mga saging may mga rabanos may mga talong tidigto manalin sa bukid Kagang namin sa kay Mayor Max sa Don Salvador sa buong Vice. Kaya hindi yan din man kadamo gid sa nga population. yes Pero galing tungod sa kadamo nga nag-alabreda ng mga negosyo. Amo man ang bayab lang do nagjutay kawata nagamon nagamon kay may nga. mga obra Halos tanan na may labor, damo na po, tagaan sa labor mga- employment eh. may mga resorts nga ara dai pila mak ang population sang Don Salvador subong subong sige padayon kag ang latest namon nga ka count is 36,000 36,000 yes oo ang Vice Gov. voting population ta ang voting half sina mga 17,000 17. plus yes Vice Gov. so amo na mga kauturan mo nang impormasyon dira sa Don Salvador but anyway sige mak basi may dugang ka pa Pati mga konsehal gani sa Murcia may ara man da resort da subong sa amon. Correct. Pare ah. Grabe yung tao ka kadto na. Pilang ira mo da, Mayor Mac? Ang ira namon subong ari kami sa Gadlagan sa 120 sa karon nga tuig, no.
120 million. Looking forward ni ang kay Mandanas maka-effect next year at kabay pa. Sige. But inaya hindi ko na ma-discuss na di subong Yes. nga Mandanas case na kay daw gabalik na but may issue tada eh. Sige man, tapuso na nay nasang Tapuso nasyonal. na, nay nasyonal Yes, Vice na. Gov, ang aton lang aton problema subong. Ano Aton pagit? lang kung anong arada, amo na tubangon ta. Yes, ang isa pa gid nga ma-share ko sa tanan ang isa ka dako nga bagay man sa amon sa Don Salvador Benedicto. Kon Sabado Domingo, sa tuod lang Vice Gov sang wala pa ning pandemic gapahuway na kami kon Sabado Domingo sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Meaning mga empleyado, amon rescue, volunteers, etc. Pero subong nagsugod ning pandemic kag nag-open kita, kaya siyempre nag-MGCQ na man kita sa nagligad pa nga tuig, no? Ang amon subong ang pinakasako namon nga mga adlaw amon ni ang Sabado, Biyernes, Sabado, Domingo kay ang mga turista, ekskursyonista kag tanan nga mga gakadto da sa banwa. Ginabantayan gid namon. Bali may gapatrol gid kami kaupod sa pulis, ton mga rescue kag iban pa nga mga volunteers, no. Wala niya sang extra o overtime nga bayad. Kapaninguha lang kami kag tapos panaway nga oy makuan ka mo dira palihog sa mga resorts, cafes, restaurants. I-implement gid una hand washing tapos ang aton mga crews, ang aton mga restaurants and resorts, cafes dapat mag face mask, face shield gid kag Amo gina-impose mo dato. yes, So, firm kada. That's why yes, Vice Gov. imo nga result ang data mo sa ina 0 cases ka permi. Yes, Vice Gov. Kay siling ko, before opening, nakipagsapol ko sa mga negosyante man. Nga siyempre, may mga more than 500 sila nga workers nga nawadaan sang palamugnan o pangabuyan. Pandemic. Ti gaayo man sila nga maka-open. Kay ti siyempre, hindi man sila kasalig. Kag sa hatag lang sang gobyerno kag bisan sa amon gamay nga banwa hindi man kami makasarang magpakaon sa ila ni tanan-tanan hasta san naton gusto no kay ma-deplete man aton pondo. So nag-decide kita nga mag-open basta importante gid una defensive dapat nga approach nga sa diin ang aton mga crew sang kada restaurants, cafes and resorts dapat kompleto gid sila no face mask, face shield, social distance tanan tapos logbook tanan-tanan kay singkuti ang mga piniya kag magkinanaon ubahon gini nila so defensive kita so amo na tapos wala man kag bantayan gid nga hindi magsamo-samo ang mga guest nila no from sa mga kag bawal gid maggawi sa common areas. Okay. Mayor Mac, if I recall nga sang time nga grabing insurgency bla ang Don Salvador daw kita mo do kulbaan ganing tao magsaka dira and then during that time iyapas ni papa mo to daw siya gida ang siya during ang mayor Yes, then Vice ang dalan da kalain so kung Yes, Vice tanaon mo gali mayor nga amo to nga mga days ang development sa isa ka lugar now amo na insurgency nagsaka Yes. and then suddenly pila ka years after 25 years o 30 years amo na ni ang development sa isa ka area grabe na ang ekonomiya mo da kadamo sa establishments nga tinuhaw ang investor nagsulod ra sa imo so productive kag grabe ang development sang Don Salvador especially nga ang dalan pagid mayo kita mo kung mag-ride Yes, Vice gani ang dra na sila lusot pa kadto San Carlos. Yes, Vice Gov, damo gid. Gikaluyan man kami sa upod sa Pumuluyo na naninguha man tanan. So ang legacy sang pamilya nyo Mayor Mac aragid niya daw nagtawhay Don Salvador inaya Yes, Vice Gov. i-credit na iya sa inyo. Bauti salamat man. Kag iniupod man ni tanan. po ang vice dira kay tita man no. Yes, Vice Gov. Ini tanan ginupdan man sang Pumuluyo Hindi kay isa pagid pumuloyo oo. nasunti si God pagid nga ang Ginoo wala gid ka pabaya sa amon gikaluyan man kag siyempre tanan ti amon siguro ni subong. kung istoryanta politika siguro kumbinsido naman na tanan niya do kung mayo malang ang imo nga management sina daway man sang iban niya magkontra padra daway nako kabati nga nga makontra ang iban Kalabanan Vice Gov mamati man ko daw malipayon man sila apang kung kisa may gahangyo lang ko kung kisa sa ila
Siyempre kung may mga order kita nga mabuligan man ang pagnubo sang COVID sa cases sa mga kaiping naton nga banwa, ga-kooperar man sila. Amogid. Oh, so amo lang ginang pasalamatan ko sa ila Amo tanan. na da ang basis nga kung ano ka nga leader. Kay isang ligad kabati ko nga paglagan ko gani kuno yan ya perdi gani na sa lugar ya diin. Why ko ya maperdi sa lugar ko. Overwhelming ang support sa akon sa La Carlota susperte kag sa 4th district pagid history ang support gali kay te. No. Amo gina Vice Gob. Sige lang. Tamo ang amo nang hambal sang Ginoo nga God has a better plan for you. Na perdi ko ya sa pinalangga tanga gobernador to due 2016 naglagan kami nga duha baysa. Ati amo gina. And Sige lang. sa province kita mo short lang ko 10,000. Oo. Pero okay na ako ni equate mo na Board Andro daw almost parariyo na Oh, nasa survey. patas na. 0.01% ang patas. Out of one. Gwapo la sa jutay sako na. Go ba Itawag ka mo pamati sila. ka na. Statistical tie na siya sa kuano. Yes, I Kita agree. mo Vice Gob. ang support ko sa iya once nga maghaboy kuya sang akon nga commitment sa isa ka tawo. Inaya to amo malang na mapabugal ta eh. Yes, Vice Gob, no? Kaga nagano gani ko nga gob support ko sa imo administrasyon. Te. So, Yes. amo na ang nakita ko da sa imo municipality. Ati, siyempre, iti damo pa proyekto, dalan pa lang to, may matinupa pa, Vice Gob. Ang galing, kay Gob, Ati, piyo, Ano ba, talagang Mati, subong man ng amon man Congressman Jingo Balmayor, grabe man, ara man. So, initanan nga grasya ni sa amon banwa nga mapuslan kini sang mga pumuluyo kag ikauswag pa ni sang amon banwa Vice Gob. So, salamat gid ko ni sa ila man nga duwa. Okay. Di ano pa da Mayor Mac daw nag-agi ko to sang last week. Nagkadto ko to kay nagkamasyar ko sa San Carlos. Agyan mo ginanda dra ka Don Salvador, biya Don Salvador kay. Kadlamo gid ya Mac sa mga resorts nga mayo. Damo pagid ang iban gasugod pa lang galing kay Kadamo siyempre. man nakita ko da Mac aside from resort nanay ka daw gagmay pa lang daw tralala na ho. Ano naman Sige lang. Ti dala man na sang pag-uswag ti siyempre. Sino gani nang upod dadang sidekick si Tata? Oo, ti basi ka pamati siya ako Pamati. no. Sige lang, tagaan ka time karon mag-greet da sa mga supporters mo kag sa imo nga mga. Well, anyway, going back Blamak, gusto tagin ni mabalaan man sa kabilugan, ang altitude, Okay. pila na above sea level. Average ang Don Salvador. Ang pinakanubo magsugod mo sa Pandanon, gadlagan kada 500 meters above sea level. Paglabot mo na sa munisipyo, 700. So, amo na ng average naton. 700? If you go further, bunga. Ano gidya ang new product dira, yung pineapple? Pineapple, nami man ni Vice Gob nga gin pamangkot mo ako. Pineapple, tapos ang number one gid nga grabe subong income sa amon mga farmers ang luya. Subong man ginapabalik. Luy, mas Yes. kinakanon, ginasubong. At pag pandemic, Pandemic, pagsugod ano, sang ang pag-isikyo ginainom ko. after sa to, mga nagtalanom pinya, jackpot gid kay Damo gid. tag 100 pesos ang baklanay dito sa amon mismo mo. Now they're buying it at 50 but yet dako gyapon nga income on a per hectare. gyapon. Mayo gyapon. Pagkasumla Mayor Mac, ang well, of course, migo mo gid kuya, ginarigaluan mo ko sa pineapple. Katamis. Maski hindi na siya amo nakadako. Normal size lang. Pero grabing tamis siya, Mayor Mac. Pasensya ka lang Vice Gob kay first class ato na maninta na to mo. Nabaligya mo na sa- second class na lang to Vice Gob te amo lang na Del nabilin. Monte, nabaligya na. Hindi sa Ano da? baligya ta sa mga komprador man Ay, kay di padamo ay ti siyempre nabilin to muna ning kaunon tang daw medyo class B class C. Pero- Altitude Vice Gob ang Pero gapatamis. Mayor Mac, ang imo daya pineapple, natural na ya. Wala niya, gibalukong iban, may ara niya nga. fertilizer. Gina-infusean para magdasig. Para Oo. Ami araman iban gaga-induce dira amon tawag nila kalburo para magdungan lang apang kun kisa malason ka nga madunganan magdungan-dungan kamo bulunga ti matanang hindi mo na mapunggan matanang gina siya that's why kung kisa mag-flood na sa market mabarato man siya but bisan kalburo pa man it's because ang altitude mataas kag subong ti amo tong ipadala ko si mo Vice Gob wala to ya ma-induce natural lang to yang kwan so Tilyo. Kung maski natural lang niya, tamis. Partner, dolapit time lang. Tapos siya buyon mo ko dapin niya, labot mong kumo.
Layo niya kay Vice Gov nga asya lang niya man. Kita nga lang kita na. Sa Santa Clara, no? Pare. Dabot pa sa ako. Pero kuya, hapuyon niya lang kuya. Salin sa gate niya, masaloko mo. Nakabudol. Dalata ka Taiman ko na buyon ko sa pinya. Kadamo-damo na sang... Kung may plastic lang kuya gawla. Dalata ka da pasensya lagi neighbor Andrew No. Kaya huo gali kay Doto Paday ka mo to kay nang istorya nyo. Ano ang busina sa slakyan nyo? Pareho gasala ang manugante sa dungan gate. abri ang gate namon. Pareho gali. Pareho signal. Oo. Dala. Anyway, Vice Gov, idugang ko pagit, Sige, no? sige. Ginapush ko namon subong sa banwasong Don Salvador Benedicto ang kape kag ang kakao. Okay, doon mo naman na gani subong. Kay may tao altitude naman, kami kape. pwede sa kape kag kakao pwede man. Ambisyoso man ni nga kuan kiti. Syempre, ara man ang sugar industry pero magatubo pa man tagyapon pero diri sa Negros pero sa Don Salvador Benedicto iba nga lugar nga hindi matamnan tubo gina-push namon ang kakao kag ang Kay kape. kabudlay man na damak nga butay anan sang tubugid kay daw kahili. Now kung magkuha ka, hindi ko ma-imagine sa una nga ikaruhon mo kung base kung iguyudo mo sa truck mo madalugdog na daya grabe ang ang elevation. Terrain. Oh, May terrain. araman patag Vice Gov apang siyempre ang production kumpara di sa ubos ang yield on a per hectare basis hindi mo gid mapariyasan ka medyo manubo-nubo kami sa high altitude kag okay man pero ang amat-amat kami ining mga areas nga medyo bulubang lead na gina-try namon push ang kakao kag kape. Mayor Mac, no? Sa kilid niya mga properties nga ginakudala na lang. Siguro gina-reserve na sang landowner kung ano ang business siya. Grabe ang development sang Don Salvador. Mga mo sila. Kag tanan na lang abi, digto ka kadto. At kung Vice Gov, man gina-check up man na mo ni board member Andrew, kay di kung ginakuralan nila sakop Ano na ba? sang North Negros Natural Park. Ginapadlaganan naman sa Siya man ang DNR chairman na day. Gani. So, hindi pwede man tanan. May ara lang sang nagakaigo nga lugar. Labi na gid ang multi-use zone. Ang strict protection zone and buffer zone, hindi gid bawal ginada tanan. Kag kami mangisog gid na upod sang DNR nga punggan gid ang any human activity within this area. Mag, So, gani, Mayor Mac, gani, maski sa Lacarlotang, gintubdan namon to ang weekend. Sus, kadhamo man nga gakadtong mga kauturan ta. Kung Yes. wala lang pandemic, siguro, puno na. Amo nang na-notice ko, nga kung ipanamion mo lang ang dalan, pakadto to, damo gidya Kaya mo na. mabisita. Kaya mo na nagani. Lover nga mga tao. Kaya mo na tong, picture, selfie. kaya mo na itong babati-bati ni Mayor Mac kay Gov. Oo. Taho gani. kag Kag Vice isa pa gida, maski pataan subong sa Bago City. Yes. Uy, nami na tong programa man ni Kong Yoyet. Asta na to sa Pinosi EDC Board and Road. Di ba? Masarada. Balo ka bala, Brad? Gwapo ng dalan to. Di ba ka, Brad? Mahal ang properties na da. You will be surprised, no? Kadamo-damo na gid subong sang community sang gamotor. Yes. As in, kadamo-damo na gid. That's why ako, we are part of it na may grupo kami nga motor. Sa tanan nga motorista nagapamati, no? Kami nga ari sa politika na nagapa-improbar sang mga lain-lain nga lugar. Gapasalamat kami ni sa ila, no? That's true. No to sa tanan na galagaw da Sabado Domingo nga motorista. Even mga pilang sa isa ka gamay nga tiyanggi sa Don Salvador, sa Silay, o Mabuhi sa gid Kasilana. board. May Mabuhi gid. nag-text di sa akon. Pasalam. Ikata ka mo anay. Ako, may Vice sa kay Marton Quaisley. You know, ang iniya nga cases, ginahatag tanan na sa PNP. Yes. Kung ano ang ilang investigation. Way pa ni ka submit man dira sa aton, pero panawagan kita sa hustisya. Definitely Vice Gov kay timiguhay man kami sa to. Tuloy buhay man kami. Oo. So, muna na Vice Gov. I don't think we have the right, Ramon no? Liwanag. Amon ha, nasabat ko ng imo di nga pamangkin. Na wala taguro diretso magsabat sila. Oo, Bakit hindi hindi man po basta i-cater ko ni ang naga-text di bla. Okay. Yes, Vice Gov. Sa aton lang ya capacity pero Yes. iway man ya kita ga-handle and then as a consultant man sa province. Yes, definitely. So, Kag so- in fact honestly Vice Gov, no, ining mentionar ko nga mga project for Don Salvador Benedicto, kini ang role din ni migo naton nga nagtaliwan nga si Marton Cui. To be honest with you, But I Vice Gov. think siguro ang ila to yung ang taga San Carlos they will pass
resolution. Kami Vice Gov nga mga mayors, no? Tanan pa nga mga kaupod man, no? With the leadership of our Congressman Jingo Balmayor and That's Governor the first district. Bong Lacson in the 1st District of Negros Occidental. May ginpasar kami nga manifesto. In fact, ginpirmahan ko to sa nagligad ng Sabado, no, 2 Saturdays ago with in the presence there mismo in San Carlos, no, with Congressman Jingo Balmayor and other mayors in the 1st District as well as board members. Ako yung kapanawagan man ko not only sa kay amigo ta Marton P. Kag family, kag friends, allies. Ang Yes. kabilugan man. Yes, definitely. Hindi Oh. masiling na sila karon ya kumumigo nyo dayon nyo da singgitan nga mo sina. Ang kabilugan man. Oo, Vice Gov. So, okay. Going back sa ginadiscuss talay na. Yes. Siling ko mo to ga pasalamat no kay sigurado ko damo ni pamati. Yes. Sa tanan da nga motor, no, nga mga amigo ta, grupo tanan. Kadak salamat sa pag-improbar sang lain-lain nga negosyo sa Bilogan Ana buhi gid naguswa gid Vice Gov. Kami gid number 1 gid, I have to say this sa inyo tanan, salamat gid ako bilang mayor sa tanan nga riders. Don't quote me nga kung kisa may polisiya kita nga ginabawalan, pero intindiyo nyo lang ari pa kita sa pandemya kag hindi kita gusto nga maglinat nanay kamo dira sa amon banwa kay ti kami, zero kami. Pero magpululi ka mo ka maglat na sino masakripisyo kung magpositive ka mo. So, mabot gid ang adlaw, no? Matapos na nitanan, mabaksinate na kita, no? Majority sa aton vaccinate na mabalik na kita sa normal. So, be a little patient. Tanan kita gapanganinguha gid. Sa tanan nga motorista, clubs, etc., you're always welcome in Don Salvador, Benedicto. Mo especially buwas pwede na kay wala na tasang restriction. Pwede na ang rides. Pwede na tato. Yes, pwede na Vice Manawag Gov. lang ko sa imo base kon mamasyar to. Yes. Galing kay ti subong daw plano ko naman libot naman dito going south. Yes, Vice Gov. Puta. Oh, upunta no. Yes, Vice Gov. Hindi ka magkadlaw mayor mako kita noon ka sa monitor. Gani. Si upo basta duata. Ala inari ako may upod kaya ti hindi man ko na ya. Di mapod mo ko. Oo. Anyway, so Board Andrew, may dugang ka nga pamangkot sa migot ha? Wala naman. Ay, Gina. mo na ginag-text Amo gani. naman, no? Tagaan ko ni Chimpo. Sige, be. Ako lang nga gina-congratulate ko lang ng migot. Basi malipad gi ko, nag-text gid ang best friend ko man niya, i-greet man ko di. Si Councilor Akoy siya Okay. sa La Carlota. Mayong aga man. Kay last week Mayong ko aga, nagsugod sa akon nga nag-text niya why mo gid kuya gi-mention. Councilor mayong aga. Anon mo na kay matapos na yang aton nga programa, ma-text ka di aris dalom. So duwa diri siya sa message sang phone ko sa nag-text. Diri ka log-in ka mo sa live streaming sang Action Radio sa Facebook. Para mas makita. Diri kuya amo ning ginausar kong cellphone ko ti magbaylo-baylo kundi lain na. Okay, sige. Sige, Mayor Mac, ang final words mo para sa taga Don Salvador. Ate, madamo ka salamat, Vice Gov. Sa mga kasimanwa ko, siyempre, ari pa kita sa pandemya, no? Magandam gyapon kita, no? Updan ta nga aton gobernador pagid, no? Kay daw ang problema namon sa amon banwa, Vice Gov, ang mapabaksinate kay daw nadlok sa dagom ang kadamaan. Kabay pa tani, no? Ang tanan, palihog mapabakuna kita, no? No? Sa senior citizen pa malang subong ang allowed. Yes, hasta pa kami sa kag mga iban pa mga behurt subong full-timer pa lang kami. Ikaw, high risk man kita. Kaya Gani. taas man ang sugar ta. Oo. 2 years ng maintenance. Ikaw yung makpila na ka years ng maintenance mo. Daw mga 5 years na. Saka pa naog, no? Oo. Why man pikto ang... Away man may Saka man pero may gapon ano. may kwan man may Diyosan Maski man. magsaka ang purisa ta. Arag yapon. Away ako nang okay na ko kay may sekreto ko subong. Daw hindi ko lang ma-mentionar. Oo. Okay na ko sa 115 ang account FPS. Oo na naog na siya. Lumayo man. Oo, tapos permi na siya ga saka man ang kwan. Totoo bala? Okay, oo. Okay. Ang purisa. Dahil pabala. O tikan na karon. Oo. Hindi, pero total nag-touch man kita sang vaccine. Oh. Gusto ko lang guro ipabalo nga kung taga Don Salvador, hindi ka mamukulbaan. Amo na gani. No, kaya Dapat. nga, sa tudtod lang,
damo-damo naman na baksinar tadibla sa aton subong nga naginabot na na-administer na. So far sa grasya sang Ginoo, do wala man negative na natabo. Amo So, gani na nothing to worry about sa vaccine. amo na gani board siguro wala ton pa ni nga ako ma-schedule guro kag makita nila ti amo na. daw niya, vice daw. Senior citizen naman ko mo. Ati okay gid pabakuna Wala kita na pa to tanan. doon Bakuna Kita kita mga si tanan. Churaya eh. Wala ang edad ni Gob, do mga tanawon mo, do 58, 59. Ay, puti Duwa lang pa na man. buhok ya. Ati yung nga mistiso mo. Oh, Oo, ti mo gina basta mo mistiso ka 49 ma. pa lang ang edad. Sikrito. Anyway, sige, Mayor Mac, thank you, Gid. Thank you, for thank that, you. oh, may ano ka kay igritan ang mga klabilin niyo. Oh, sige, ang aton niya about thank you, Gid, sa pagpamati si Araceli Torre, go Vice Gov, ano nimbot sing ganon yan, dia. Para taya sa as Vice Governor makita gyapon. Sige lang. Ang migo ta naman ari naman sa Board Andro ho. Kay na pa lang niya pagbugta ko gid hindi kagid malipat niya mag-rate sa ako no. Si Apple. Okay, Paula. Partner is pili mo, nagchatsa naman gabi ito. Ara sa kapamati. Tapos si Melchor Rumbines, Chor, mayong aga manda. Kay si Atty. Palik, ay man ni absent. Dason maghatag ta premyo ni daw makaabel ni siya sa imais ni makakaon mo. Kag amigo taglia si Alan na pakaisa ko ang Jack Burger kuno ano man bi mention kido ka nami. Sige kas. Jack Burger owned Alan Kapawan. Kay Brad ko Toto Ferrer, Brad mayong aga landa. Kay Bea Jonathan mayong aga, Vice Gov mayong aga man. Kay Bonglik. Sino gani? Si Bonglik. Si kilala taman na. Oo, mayong aga man na bonga. Tukayo ko kay Andre Lobaton na okay. Sige, mayong aga. Rosemary kay Maninay, Kabugason. Ate V, mayong aga man. At salamat sa pagpamati. Kay Leda Zamora Yamagashi. Led, salamat kid sa pagpamati man kag participate sa amon. Kay Gab, welcome back. Ang ako ni amigo si Gabin man kadto gina sa imo. Alin sa New York, nag-retired na ni siya sa New York Police. Ari na siya di. Ang sister-in-law ko kay Sandra, sis, mayong agaman kay Jennifer Cortez, mayong aga, Mayor Tomac, mayong aga, mayong aga, kay Jonathan Articuna, Judith May, Kaslim, okay. Mayor, imo ni guro ang ano ni kay Hugh Christ Gabriel. Okay. Iyan ni migo ni migo taman ni. Board Andrew. Kay Eva Baterna. Good morning Vice Gov BM yung agaman Eve. Kay Marilo Aries. Happy Lord's Day, Happy Lord. Likewise, Larry de la Cruz. Okay, Lar, thank you, Gid. Kay Rice Graho. Okay. Ay, Rick Graho. Hindi kita mo, Mayor Mac. 49 pa lang edad ta, pro. Di 52 na ning inyo nga Vice Gov. Okay, mayong agaman kay Milvin Abdo. Okay. Tapos Ben, thank you, Gid. Kay Melrose, pamilyaran. Dahil mayong agamanda. Kay Lilian Kahuraw Galansa, mayong from La Carlota City, mayong ugtoda sa inyo. Okay, gid salamat sa pagpamati. Kaya okay, Yubo, monitor kami di sa barangay Yubo. Okay, thank you, Gid. Bago da slakyan nyo ay. Okay, Therese May. Okay, gawa ano taga DSB? Imo ni Mayor Ma. Okay, kaya hari na amigo ko kaya ako eh. Okay. Si Tata Rubin, mayong aga manda. Kita na itabuas. Kay Martin Aliling, what's up Imos Cavite. 10, thank you, Gid. Kay
Sino pagid ni? Sino? Sino? Bier Dugo. Temprano pa kamo. Ara naman ka. Way kami aga pamulitika, Bier Sabagay, 30 anyos niya kami sa politika. Way kami aga pamulitika di pagbulig yang amon di. Concern mo bla kay buligan ta. Kay Inday Florcia. Okay, kay Brad ko Dave, Frer. Kay Junilo Norbe, Borda Andrew. Okay. Camille Lopez, kamusta ang taga-barangay? Di ba, bata na siya. Sino naman? Why tayo kilalas na. Dave Ferrer, okay, Brad. Alvarez si Orlan, Brad. Brad Orlan. Okay. Si Lin John Doroteo, Vice Gob, okay, kay Board Andro. Kay Junilo Norbe, tama gid Sir Jeff, gamo lang ang community pantry. Okay. Kaya Melvin, okay. So kaya Kelly, Jelly. Wow, gwapo aton mayor. Wow, Tuto Mac. Ita mo Tuto Mac. Kaya Ma'am Similiano, okay, pangitaan nyo to ang nang tapas ka nara. Iba si milyonaryo, di ini nga gin tapas man. Tapas nara. Sige, pangitaon ta. Basta sa property lang sang province. Si Marvin Purada, good day. Vice Gob, mayong agaman from Morsia. John Andres Pailanga. Andrew, mayong agaman sa inyo. Kay Nang Eleanor Fukuda sa Japan. Nang mayong agada. Kay Kelly, okay. RJ Evidente Damo Patadian Explored. Okay, sige Arts. Oo, kay para maano ta, ilan na proteksyonan ta man environment ta. Ramon liwanag mon agid sabat ko na to kag dason ang imo diya mo niya agin text pagid vice mag-guest mo tani si Kong Alwa may chimpo gina. Okay ining programa nagano kuya nga daw hindi gid man tiya mag touch too much sa politics kay ti lain naman niya ang aton nga information niya eh. So sige lang may chimpo gina. Jake Esporo Jake mayong agada mo kay and then Ding Dong si Berendong mayong agamanda sa imo mayo gid nga pagpamati. Okay. And then kay Just Feel Gasataya Talion, good morning. Kay Marge Pamplona Sinoy. Okay. And then Imbong Jucampo mayo gid nga pagmonitor da sa inyo Ramo, okay. Di Laos kag kay board mayong ugto manda. Okay, balik-balik ang text. Lorraine Asibedo, okay. Kay Vilma Tito, okay. And then Ryan, so yan mayong agamanda. Kay Hill Iskander, okay. Motor kag bike. Oh. Kaya Jovi Matribonia. Okay, mayong agamanda. Kay Bernadette Gani, good morning. Good morning. Okay. Si Ramon na mayong iyang text per me. Nila Pendon mayong agamanda. Kay sino pagid? Rubicia Coffee. Bedsto. Great Mayor Mark Slint. Okay, imo niya Mayor Mac. Kay Rhea Traba, good morning. Ramo, okay, damo ba? Kaya Mens Disoyo watching from RSB, okay, La Carlota ni. And then okay. And then Welo, Julia, Gogo. Sige And then ano pagid ni di? Buka damo ni daw bas hindi ta naman niyo. May 2 minutes pa kita. Kaya Lore, okay. Estel yung aga, Gob.
Great man kami diri sa barangay Balabag. Okay, total that's why nga may ara taya pinutos nga ginpadalada sa inyo ang pamilya namon. Sa Balabag in lockdown ni Mayor Torrex sa Mayor Maki kado nagdamo ang cases. So amo na. Okay, kay Baltasar Severino. Okay. Ano ni? Vice. GM Sirato. Good morning. And then Nining Malu. Morning Vice Gob. Good morning man. Maricon Kon, mayong aga da sa imo Okay. Shaprel. Damo ni Ramo balik-balik Do. Kaya Cap Jervy, Cap, mayong agamanda sa imo. And then, wala mo daw. Agapito, good morning. Good morning, Peta. Kaya Wilma Cardinal Ledesma, good morning. Well, this is Kagawad Wilma Ledesma, Barangay Talok, monitor gid ba. Thank you gid Kagawad. Alin Imotea, good monitor kami. Thank you gid sa pag-monitor. Okay, loyalista giniguro nini kung Albi. Basta ako mabulig lang ako sa all. Okay, Leds, thank you gid Okay. Kaya V Lupo board, pwede ka balik mayor. Ikaw naman balik ako no mayor. Kay Juji Pitisa. Good morning, Vice Gov from Barangay Official of Binubuhan, Baon. Thank you, Gid, sa pagpamati sa inyo da. Mayong ugto si Glendon, Artieda. Ugto Vice listening from location Batuan, okay. So, daw okay na mala ni balik-balik naman tanani na nagrita na kay Limuel. Si Limuel, good day. Vice Chip ni. Si Chip. Okay, Chip. Mayong ugto manda. And then, kay Mardo from Himamaylan. Ramon, mayong ugto da sa taga Himamaylan. Mayong aga sa tanan kay Lloydy. Kalsado, mayong aga Galantaw, mabuhay. Thank you sa inyo nga pag-participate sa amon programa. So sa liwat alas 12 uno na matapos na ning aton programa. So Mayor Mac, thank you gid sang amon nga way mo gigin paslaw ang amon nga imbitasyon sa ini nga programa. So sa liwat una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. My God.